Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Bulgari Man Terray Essence for Men. Iyan ni siya ni Bulgari. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga may pagkaduta nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iya mga nota? For the top, we have citron kag kalamansi. Ang citron, malana siya nga citrus. Tapos kalamundeng, maaslom nga citrus nga mahamot. Na kag for the mid, we have vetiver kag oris. Ang vetiver, kuskus do hilamon kung simutan. Tapos oris, nga may pagkapulbos kag may pagkaduta nga nota. Na kag for the base, we have earthy notes kag styrax. Na may pagkaduta nga mga nota masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos styrax, malana siya nga may pagkabula kag may pagkakahoy nga nota. Na kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kung mga pahamot nga luyag story sa akon, ibilin lang sa comment section. So, naman, bye-bye.